Ang sulat ni Santiago. Santiago, Kapitulo 1. Pag-abi-abi halin kay Santiago, isa kaalagad sang Dios, kag ni Ginoong Hesukristo. Sa tanan nga mga tao sang Dios nga nag-alaplaag sa bug-os nga kalibutan. Mga utod ko, kabigan ninyo nga mga mapalaron kamo, kun ang tanan nga mga sahi sang pagtilaw mag-abot sa inyo. Kay nakahibalo kamo nga kun ang inyo pagtuo magdaog sa sina nga mga pagtilaw, ang resulta sina amo nga mangin malig-on kamo. Pero paturan ninyo nga ini nga kalig-on, magpadayon nga wala sing paguntat, agud nga mangin himpit kamo kag mangin bug-os nga wala sing kakulangan. Pero kun mayyara sa inyo nga kulang sa kaalam, dapat siya magpangamuyo sa Dios, kag ang Dios maghatag sini sa iya. Kay ang Dios maalwan kag nagahatag nga wala sing aligot-got sa tanan. Pero kung kamo nagapangamuyo, magtuo kamo, kag indigid kamo magpangduha-duha. Kay ang nagapangduha-duha, subong sang balud sa dagat nga ginapalid kag ginahuyop sang hangin, ina nga sayi sang tawo sa limpapaw nga indi patod sang iya ginahimo, kag indi siya maghuna-huna nga may pagabatunon siya nga bisan ano halin sa Ginoo. Ang imol nga utod dapat magkalipay kun ang Dios magbayaw sa iya, kag ang manggaranon nga utod kun ang Dios magpaubos sa iya. Kay ang manggaranon magataliwan subong sang bulak sa latagon, ang adlaw nagataas nga may masingkal nga init, kag nagalaya sang tanom, ang iya bulak nagakahulog kag ang iya katahum madula. Subong man ang manggaranon nga tawo malaglag, samtang masako siya sa iya mga hilikoton. Bulahan ang tawo nga matutom gihapon bisan ginatilawan, kaysa tapos siya matilawan ihatag sa iya ang kabuhi. Ang balos nga gintigana sang Dios sa mga nagahigugma sa iya. Kun ang isa ka tawo ginasulay, indi siya magsiling, ini nga pagsulay nagahalin sa Dios. Kay ang Dios indi masulay sa paghimo sing malain, kag wala siya nagasulay sa kaibisan sino. Pero ang tawo ginasulay kun ginaguyod siya kag ginasiod sang iya malaot nga handom. Dayon ang iya malaot nga handom nagapanamkon kag nagaanak sang sala. Kag kun ang sala hamtong na, nagadala ini sang kamatayon. Hinigugma ko nga mga utod, indi kamo magpabuang sa iban. Ang tagsa ka maayo nga dulot kag himpit nga bugay nagagikan sa langit, halin sa Dios nga manunuga sang langit nun nga mga kapawa. Wala siya nagabaylo o kon may landong sang pagbaylo. Sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginhimo niya kita nga iya mga anak paagi sa pulong sang kamatuoran. Agud nga mangin nahauna kita sa tanan niya nga mga tinuga. Dumduman ninyo ini, hinigugma ko nga mga utod, magmaabti kamo sa pagpamati, pero hindi kamo magdaso-daso sa paghambal kag hindi magmadali sa pagpangakig. Kay ang kaakig sang tawo, hindi makatigayon sa paglambot sang matarong nga tinutuyo sang Dios. Gani, bayain ninyo ang inyo mahigko nga pamatasan kag ang inyo malaot nga pagginawi. Itugyan ang inyo kaugalingon sa Dios kag batuna ninyo ang pulong nga iya ginatanom sa inyo mga tagipusoon nga sarang makaluwas sa inyo. Hindi pagbuanga ang inyo kaugalingon paagi sa pagpamati lamang sang iya mga pulong, kundi ibutang ninyo ini sa buhat. Kay ang nagapamati sa pulong kag wala niya ini ginabutang sa buhat, kaangay sa isa ka tawo nga nagapang espiho kag makita niya ang iya kaugalingon nga kahimtangan. Ginatan-aw niya ang iya kaugalingon kag dayon nagalakat. Kag sa gilayon malipatan niya kun daw ano ang iya hitsura. Pero
ang tao nga nagausisa sing maidid sang himpit nga kasuguan nga nagahilway sa mga tao, kag nagapadayon sa pagbantay sini, kag indi lamang nagapamati, kag nagakalimot sini, kundi iya ini ginabutang sa buhat, ina nga tao pagabindisyonan sang Dios sa iya mga ginahimo. Kun ang isa ka tao nagauna-una nga siya Dios nun, pero wala nagapugong sang iya dila, ang pagtuluuhan sini nga tao wala sing pulos, kag ginalimbungan lang niya ang iya kaugalingon. Amo ini ang ginakabig sang Dios nga Amay, nga putli kag wala sing dagta nga pagtuluuhan. Ang pagsapupo sa mga ilo, kag sa mga balo sa ila pagantos, kag ang bisansino nga nagatipig sang iya kaugalingon sa mga kagarukan sang kalibutan. Santiago, Kapitulo 2. Mga utod ko, subong mga tumuluo sang aton Ginoong Hesukristo, ang Ginoo sang himaya, indi ninyo pagpasulabiha ang tao tungod sang inyo makita sa iya. Abi may duwa ka tao nga magkadto sa inyo pagtililipon. Ang isa manggaranon nga nagapaningsing sing bulawan, kag nagabayo sing malahalon. Kag ang isa, imol nga nagabayo sang Gisiyon. Kung ginapasulabi ninyo ang isa nga nagabayo sing malahalon, kag nagasiling sa iya, lingkod ka diri sa labing maayo nga pulungkuan. Pero, nagasiling ka mo sa imol nga tawo. Tindog ka lang o kung lingkod ka diri sa salug sa akon tiilan. Ti, may pinilian ka mo kagang inyo mga pagukom na sandig sa malaot nga mga tinutuyo. Pamati ka mo. Hinigugma ko nga mga utod. Ginpili sang Dios ang mga imol sining kalibutan agud nga magmangin manggaranon sila sa pagtuo kag maangkon nila ang ginharian nga iya ginsaad sa mga nagahigugma sa iya. Pero, kamo inyo nagapakahuya sa mga imol, sino bala ang nagapigos kag nagasumbong sa inyo sa hukmanan? Hindi bala ang mga manggaranon? Sila amo ang nagapakamalaot sang talahuron nga ngalan nga ginhatag sa inyo. Maayo ang inyo ginahimo kun ginatuman ninyo ang kasuguan sang ginharian nga yara sa kasulatan, higugmaa ang imo isig katao subong sang imo kaugalingon. Pero kun ginapasulabi ninyo ang isa katao suno lamang sa inyo nakita sa iya, nakasala kamo kag ang kasuguan nagakondinar sa inyo subong isa nga nakalapas sang kasuguan, ang nagatuman sang bugos nga kasuguan. Pero nakalapas ang isa gidlang kasugo, nakalapas ang bugos nga kasuguan. Kay ang nagsiling, indi ka magpangin babayi o kun magpangin lalaki. Amo man ang nagsiling, indi ka magpatay. Bisan wala ka nagapangin babayi o kun nagapangin lalaki, ginlapas mo ang kasuguan kun ikaw makapatay. Gani, maghambal kag magginawi kamo subong mga tao nga pagahukman sang kasuguan nga nagahilway sa tao. Kayang Dios sa iya pagukom, hindi magkaluoy sa tao nga hindi maluloyon. Pero, ang kaluoy nagadaog sa paghukom. Mga utod ko, ano bala ang makuha sang tao sa iya pagsiling? May pagtuo ako, kun ang iya mga binuhatan wala nagapamatuod sini, makaluwas bala sa iya ina nga pagtuo? Abi, may mga utod nga lalaki o kon babaye nga nagakinahanglan sing bayo kag ginakulang sa ila pagkaon. Ano bala ang pulos kon magsiling ka lang sa ila? Kabay pa nga mag-ayo ang imo kahimtangan. Magpainit-init ka kag magkaon sing madamo. Kag wala mo man sila ginahatagi sang ila mga kinahanglanon? Amo man ini sa pagtuo. Kung wala ini ginaopdi sing maayo nga mga buhat, ini nga pagtuo patay. Pero, ayhan may magasiling. Ikaw may pagtuo kag ako may mga binuhatan. Sabton ko siya. Ipakita sa akon kung paano nga makatuo ka nga wala sing mga binuhatan. Kag ipakita ko sa imo ang akon pagtuo paagi sa akon mga binuhatan.
nagatuo ka nga may isa lamang ka Dios. Maayo gid ang mga yawa nagatuo man sina kag nagakurog sa kahadlok. Buang-buang, luyag ka bala nga ipakita ako sa imo nga ang pagtuo nga wala sing binuhatan, wala sing pulos? Paano balagin pakamatarong sang Dios ang aton amay nga si Abraham? Paagi sa iya mga binuhatan, sang paghalad niya, sang iya anak nga si Isaak sa altar, wala mo bala matalupang di? Ang iya pagtuo kagang iya mga binuhatan nagaupdanay sa ila pagpanghikot. Ang iya pagtuo ng inhimpit paagi sa iya mga binuhatan. Kag napamatud-an ang kasulatan nga nagasiling, si Abraham nagtuo sa Dios, kag tungod sini, ginbaton siya sang Dios subong matarong nga tao. Gani, si Abraham gintawag nga abyan sang Dios. Gani, inyo makita nga ang isa ka tawo ginapakamatarong sang Dios paagi sa iya mga ginahimo, kag indi lang tungod sang iya pagtuo. Amo man ini ang natabo sa malain nga babaye nga si Rahab. Ginpakamatarong siya sang Dios tungod sang iya mga ginhimo paagi sa iya pagbaton sang mga sinugo nga Hudyo, kag pagbulig sa ila sa pagpauli paagi sa lain nga dalan. Gani, subong ang lawas nga wala sing espiritu patay, amo man ang pagtuo kun wala sing mga binuhatan. Santiago, Kapitulo 3. Mga utod ko, madamo sa inyo ang indi dapat mangin manunodlo, kay nakahibalo kamo nga kita nga mga manunodlo, pagahukman sing labi pakaid-id sang sa iban. Sa masunsun, kita tanan nagasayop. Ang wala nagasayop sa iya ginahambal, isa kahimpit nga tawo. Kag sarang man makapugong sang iya bugos nga kaugalingon. Ginabusalan naton ang kabayo, agud nga magtuman ini sa aton. Kag sarang naton ini mapakadto sa bisandiin nga luyag naton. O kon dumduma bala ninyo ang isa kasakayan, bisanda ko ini, kag ginapalid sang mabaskog nga hangin, pero ginpaliso-liso ini sang jutay nga timon. Kag nagakadto sa bisandiin nga luyag sang timonel pakadtoon. Amo man ini ang inyo dila, jutay lang ini, pero sarang makapabugal sang dalagko nga mga butang. Dumduma lang bala ninyo kung daw ano kalapad nga kagulangan ang masunog sang isa ka jutay nga kalayo. Kag ang dila, kaangay sang kalayo, isa ini kakalibutan sang kalautan nga yara sa aton mga lawas, kag nagadagta sang aton bugos nga lawas. Nagasunog ini sang bugos nga lakat sang aton pangabuhi, paagi sa kalayo nga nagikan gid sa impyerno. Sarang makaanta ang tawo, kag iya maanta ang tanan nga mga tinuga, ang talunon nga mga sapat kag mga pispis, ang mga sapat nga nagasaog kag mga isda. Pero wala pagid sing may nakaanta sang dila, malaot ini kag indi mapunggan, kag puno sang makamamatay nga hilo. Ginagamit naton ini sa pagpasalamat sa aton Ginoo kag Amay, kag sa pagpakamalaot sang aton isig katawo nga gintuga sa larawan sang Dios. Ang mga pulong sang pagpasalamat kag pagpakamalaot nagagwa sa amuman nga baba. Mga utod ko, ini indi dapat mahanabo. Wala sing tubig nga matamis kag mapait nga nagagwa sa isa lang katuburan. Mga utod ko, ang higera indi makapamunga sing mga olibo. Ang balagon sang ubas indi makapamunga sing higos. O kun ang tubig sang dagat makahatag sing matab-ang nga tubig. Mayara bala sa inyo nga maalam kag mahinang panon? Kinahanglan pamatud-an niya ini, paagi sa iya maayo nga kabuhi, kag maayo nga mga binuhatan, nga nahimo nga may pagpaubos kag kaalam. Pero, kun sa inyo tagipusoon, tama kamo kahisa, mahinakiton kag maiyayahon, ti,
indi kamo magpabugal kag magbinutig, batok sa kamatuoran. Ini nga sahi sang kaalam, wala nagagikan sa langit, kundi iya ini sang kalibutan. Yawanon ini, kag indi espirituhanon. Kay kundiin may kahisa, kag pagkamaiya iyahon, may kinagamo man kag tanan nga sahi sang kalaot. Pero, una sa tanan, ang kaalam nga gikan sa langit putli. Mahidaiton man ini, malulo kag mainabyanon. Puno ini sing kaluoy kag nagapatubas sang maayo nga mga buhat. Wala ini sing pinilian kag pagkasalim papaw. Ang kaayo, amo ang patubas sa mga binhi nga gintanom sa paghidait sang mga manughikot sang paghidait. Santiago, Kapitulo 4. Sa diin bala nagahalin ang tanan nga pag-ilinaway kag pagbinaisay sa tunga ninyo. Nagahalin ini sa inyo mga handom sa pagpangalipay nga nagainaway permi sa sulod sang inyo mga lawas. Nagahandom kamo sang madamo nga mga butang, pero indi ninyo ini maangkon, gani handa kamo sa pagpatay. Nagakaibog kamo, kag indi ninyo ini matigayon, gani nagasinuay kag nagailinaway kamo. Indi ninyo maangkon ang inyo luyag, tungod kay wala ninyo ini ginapangayo sa Dios. Kag kun nagapangayo kamo, wala kamo ginahatagi, kay ang inyo mga tinutuyo malaot. Ginapangayo ninyo ini nga mga butang para sa inyo kaugalingon nga kalipayan. Mga tawo nga di matutom, wala bala kamo makahibalo nga kun kamo abyan sang kalibutan, kaaway kamo sang Dios. Ang nagapakig-abyan sa kalibutan, nagapakig-away sa Dios. Indi kamo maghuna-huna nga wala sing pulos ang kasulatan nga nagasiling. Ang espiritu nga ginhatag sang Dios sa aton, puno sing kaimon. Pero ang grasya nga ginahatag sang Dios, labi pagid kadako, kay ang kasulatan nagasiling. Ginasumpo sang Dios ang bugalon, pero ginahatagan niya sing grasya ang mapainubuson. Gani, magpasakop kamo sa Dios. Sumpungan ninyo ang yawa, kag magapalagyo siya sa inyo. Magpalapit kamo sa Dios, kag ang Dios magapalapit sa inyo. Mga makasasala, magpanghinaw kamo sang inyo mga kamot. Mga salimpapaw, tinlui ang inyo mga tagipusoon. Magpangasubo kamo, maghibi kag magpanalambiton. Bailuhi ang inyo pagkadlaw sing paghibi, kag ang inyo kalipay sing kasubo. Magpaubos kamo sa atubangan sang Ginoo, kag iya kamo bayawon. Mga utod ko, indi kamo maghambal sing malain batok sa isa kag isa. Ang naghambal sing malain batok sa iya utod, o kung nagahukom sa iya. Nagahambal sing malain batok sa kasuguan kag nagahukom sang kasuguan. Kung nagahukom ka sang kasuguan, di, wala na ikaw nagatuman sang kasuguan, kundi nagahukom sini. Ang Dios lamang, amo ang manughatag sang kasuguan kag hukom. Siya lamang ang makaluwas kag makalaglag. Sino bala ikaw nga maghukom sa imo isig katawo? Karon pamati kamo sa akon, kamo nga nagasiling. Karon o kon buwas, makadto kita sa isa ka syudad. Didto kita mapuyo sing isa ka tuig, manegosyo kag magpangita sing madamo nga kwarta. Wala gani kamo makahibalo kon ano ang matabo sa inyo sa buwas. Kay kaangay kamo sang manipis nga ambon, nga nagapakita sa indi lamang madugay kag nagakawala. Gani, amo ini ang dapat ninyo isiling. Kun itugot sang Ginoo, magakabuhi kita kag magahimo sini o kun sina. Pero karon nagapabugal kamo, kag nagapadayaw-dayaw. Inatanan nga pagpadayaw-dayaw, malain. Gani, ang nakahibalo sang maayo nga dapat niya himuon,
kag wala niya ginahimo ini, nagapakasala. Santiago, Kapitulo 5. Kagkaron, kamo nga mga manggaranon, magpamati kamo sa akon. Maghibi ka magpanalambiton kamo, bangod sa mga kamusmusan nga mag-aabot sa inyo. Nagakadunot ang inyo mga manggad, kaginaut-ut sang sapat-sapat ang inyo mga bayo. Ang inyo mga bulawan kagpilak ginatuktukan, kag ini nga tuktok magapanaksi batok sa inyo, kag magaupod sang inyo mga unod subong sang kalayo. Nakatipon kamo sang inyo mga manggad sa sining katapusan nga mga panahon. Wala ninyo pagsuhuli ang mga tao nga nagpangabudlay sa inyo mga uma. Pamatiin ninyo ang ila mga reklamo, kag ang paghinibi sang mga nagpangani sang inyo patubas. Nakalambot na sa palamatinan sang Dios ang Ginoo nga makagagahom. Ang inyo pagkabuhi diri sa duta puno sing pagpatuyang kag pagpangalipay. Ginpatambok na ninyo ang inyo kaugalingon para sa adlaw sang pag-ihaw. Ginkundinar kag ginpamatay ninyo ang matarong nga tawo, kag wala gid siya magbato sa inyo. Gani, mga utod ko, magpailob kamo tub-tub sa pag-abot sang Ginoo. Tan-awa ninyo kung ano ang pagpailob sang mangunguma, samtang ginahulat niya ang iyahamili nga patubas. Nagahulat siya sing mapainulubon sang nahauna kag ulihi nga ulan. Kamu man magpailob, hindi pagdulaa ang inyo paglaom, kay ang adlaw sang pag-abot sang Ginoo malapit na. Mga utod ko, hindi kamo magbinasulay. Agud nga ang Dios hindi maghukom sa inyo. Ang hukom malapit na, kag manugsulod na. Mga utod ko, dumduman ninyo ang mga propeta nga naghambal sa ngalan sang Ginoo. Himuan ninyo sila nga mga huwaran sang mapainubuson nga pagbatas tungod sang pag-antos. Ginkabig naton sila nga bulahan kay sila nagbatas. Nabatian ninyo ang pagpailob ni Job, kag nahibaluan man ninyo kung paano nga ginbuligan siya sang Ginoo sa katapusan. Kay ang Ginoo maluluyon kag mainawaon. Mga utod ko, labaw sa tanan, hindi kamo magsumpa kung kamo magsaad. Hindi kamo magsumpa sa langit, ukon sa duta, ukon sa iban pa nga mga butang. Magsiling lamang kamo sing huo, kung ang luyag ninyo silingon, huo. Kag hindi, kung ang luyag ninyo silingon, hindi. Agud nga hindi kamo paghukman sang Dios. Mayara bala sa inyo nga nagaantos? Dapat siya magpangamuyo. Mayara bala sa inyo nga malipayon? Magkanta siya sing mga pagdayaw. Mayara bala sa inyo nga nagamasakit? Magtawag siya sang mga katigulangan sang iglesia nga magapangamuyo para sa iya kag magahapla sa iya sang lana sa ngalan sang Ginoo. Ini nga pangamuyo nga nahimo sa pagtuo magaluwas sang nagamasakit. Ang Ginoo magaayo sa iya kag magapatawad sang iya mga sala nga nahimo. Gani, magtuaray kamo sang inyo mga sala, kag magpangamuyoay kamo, agud nga magayo kamo. Kay ang pangamuyo sang matarong nga tawo, may dako nga gahom. Si Elias tawo man kaangay sa aton. Nagpangamuyo siya sing hugot gid nga indi magulan, kag wala magulan sa sulod sang tatlo katuig kag tunga. Nagpangamuyo siya liwat, kag nagulan sing mabunok, kag ang duta nagpatubas. Mga utod ko, kung mayara sa inyo nga nagtalang sa kamatuoran, kag may isang nga magpabalik sa iya, dumduman ninyo ini. Ang nagapabalik sang isa ka makasasala gikan sa iya malaot nga pagginawi, magaluwas sang kalag sadto nga makasasala sa kamatayon, kag mapatawad ang madamo nga mga sala.